Kaagahon naman ang pauli mo? Oh, hubog ka naman? Pwede bala, Gwen. Ako pagwakwakir sa sungad mo. Kapoy ko bala. Kan ron. Kapoy ka? Kapoy ka sa ano? Sa walwal upod ang mga barkada mo? Kag ano? Sa babayi mo? Oo! May babayi ako! Kaya ano? Okay na? Ano ang siling mo? Amo lang gusto mo batyan halin sa akon, di bala? Oo. May babayi ko. Kag madugay ko na ikaw ginainto. Ha? Gago ka, Marlo! Ngaa nabuhat mo ini sa amon sa Ay, ba ka nahigad diri nga anak naton? Tungod wala sang labot diri. Kagoy, ay. Nung ka nga isugid mo ni kay Tina, ha? Kay makatilog gid sa akon. Hindi ka! Ha? Marlo! Hindi bala nga Saturday subong? Wala siya sang duty? Ngaa nga aga pa siya naghalin kaina, haw? Anak, kwan, medyo busy abi si Daddy. Madamo sang ulobrahon sa ila opisina. Oh my gosh, Gwen! Can't you see? Mas ginasakit mo ang balatyagon sang anak mo sa sala nga pamaagi mo. Ginabutig mo sa iya ang kamatuoran. Mahulat ka pa gid bala nga makita kamo niya nga nagainaway tungod lang sa babayi ni Marlo? Jen! Daw pila ka adlaw nga masubo ang itsura mo, ah. Problem? Carlo? Carlo? Si Marlo bala ang rason sina? Alangan, sin-o pa, be? No. Okay lang ako, Carlo. Wala sang problema. Sure ka? Hindi abi ako makasaho nga amo ka sina eh. Ako ang hindi makakonsentrate sa trabaho. Pero kung may problema ka gid man, sure ka? Wala may maakig sa imo? How about ang bana? Hep, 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 hep. Excuse me. Bisan wala kami maanay, ex na ang kabig ko sa iya. Wow, ha? Amo na nga in love ka sa iya sang una, Pwede bala, Carlo? Ginahagad ko ikaw diri, hindi para nga sermonan ako. Ay, oo, gali. Ngaa nga wala ka pa iya sang nobya hasta subong? Pamatyag ko, oh. Ikaw na lang gid ya ang single sa batch ta. Ha? Ina, tungod ginahulat ta ka. Carlo? Oo, Gwen. Kay subong nga nakahibalo ako nga on the rocks ang relationship ninyo ni Marlo. Sa pa gani ka ba? Mahimo mo naman siguro nga pasutkon ako sa kabuhi mo. Hindi bala, Gwen? Carlo, ginhalukan mo ako. Dali ka. Hindi kita diri. Gwen. Shit. Okay. Magkuha ka diri. Alertness. Alertness. Ay, ito po na yung mali. 7 years old na bata ko. Ginpatulan ko ang mga halok nga ato ni Carlo, Papa G. Gani para wala sang makakita sa ginabuhat namon, ako pa mismo ang nanghagad sa iya nga magpa-lodging house. Kag sa sulod, Ah, shit! Ah, namit-namit si imo, Gwen. Shit! Ikaw man, Carlo. Okay, okay, kuntani ikaw na lang. Sige pa, idusok pa. Duwa ba yun? Plus kung mo sa dughan ko. Perfect! Sige, Carlo. Shit, shit, Sige, Gwen, namit-namit si imo. Nangluya na yun ba? Oh, amo na lang ang akon kakibot sang Marlo? Ari ka na? Himala, hindi ka hubog. Hubog. Oo. Kag ikaw, sa diin ka pa maghalin kag, ba, anay ka? Hubog ka? Wow! Oo nga. May labot ka? Natural, wala. Sino ang upod mo? Pwede bala, Marlo? Stop acting like concerned ka. Abi, pahigad, abi, ginakapoy ko, ah. Matulog na ko, ya. Ay, oh, gali. Ang anak mo sa ila lang anay ni Mama, ha? Kay kung diri, makita niya kung ano ka kawala pulos nga amay sa iya. Be, Gwen. Kahibalo ako nagabalos ka sa akon, pero tani bisan sa anak na lang nato. Bullshit, Marlo! Hindi na magpatinlo-tinlo pa! Ikaw ang nagsugod sini, gani ako ang matapos. Bisan anhon mo, nadula na yung pagpalangga ko sa imo. Buwisit ka! Bay, Gwen?